Flurry of news, hard-hitting commentaries, babatian, terisa, aksyon, hotline, aksyon, hotline. Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mahingaga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline na karon nga daw Miyerkules na kita, Hunyo 8, tuig 2022. Aga pa sambanwa ginumpisahan na sang isa ka maduguon nga balita right after nga mayaras sang shooting incident nga nagluntad diri sa syudad sang Bacolod. Inano ini nga pilang ang tao gapungkuon pa ho sa iya sining ginapangapihan kita ta sa litrato nga ginpadala ni Action Eden Abuso way na makahalina matapos nga ginlutang. Unahon kag balikan tang patrol in a short while for some updates sa sining balita matapos nga may aras ang gindulong nga breaking news. Way gid lamang o flash report ang patrol karon nga aga. Aksyon are tayhupon checking in until 9:30 in the morning. Diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati mga nagamonitor na karon nga aga via Facebook Live kag YouTube no paagi sa online nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod ang nami pagid magluwas sa inyo pagmonitor, i-share kag i-like ang aton sini nga program. Ang tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod para damo pagid kita ang malabutan. Sa kinaandan sa aton mga ka-aksyon man nga nagamonitor via on air, kutob malabutan sa aton broadcast karon iyang agad dira sa Isla Sampanay, dira sa Iloilo province and of course sa city of Iloilo. Kutob malabutan na tundra sa inyo bilog nga Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Welcome na diri sa aton Wednesday presentation. Anong mga dalagko nga balita no magluwas sa patrol, unahon ko siya kag balikan naton in a short while. Kay grabe ini na no man niya gasunlog no. Actually do kadamo sa mga cases subong hindi lang diri sa Metro Bacolod, Negros Occidental kundi halos sa bilog nga kalibutan. Nagligad to kundi sa Amerika may series of killings, may mga dumduman nyo, may mga estudyante to, may mga ginpanglutang sa Mexico, nagbalos man ho. O may haraman sang gintiro man, may mga ginpanglutang man, siling kunano man. Anong mga tao, sumungdo ka simple na gid lang, no? Ang pagpamatay sa pariho nila. Dito sa Iloilo, may ara man tao nga nag-amok iya sulod sang bus. Tiyamakon mo may mga nagkalasamaran to pinambuno iya. Nanong tabo to sa tingkoy niya nga. Why man record sa barangay, pero gulpiada lang yung nagpangmuno sa sulod sang bus. Do sa ako'y nagluntad dito sa Iloilo. Now, kagiban pagin nga mga areas, now diri sa aton nagligad nga mainadlaw hinigaran may gintiro man utod ganito ka bodyguard ka mayor, ti may offer ang mayor 200,000. Ang pila pagid ka mga insidente nga nagluntad pakarunan tayo na no kon crime ang paghambalan. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan man karon nga daw, oy subong ha Hunyo 8 katapusan ini nga adlaw sa pag-file sang susi. Kumusta nakapile na kamo? Daog man o kun pierde? Amo ni galing ang daog kisa makayuhom ka Action Hens. Obligaron sang Comelec, may kasuguan nga ma-file sang susi. Now tell me, yang tanan nga kandidato or politiko nga nag-file sang susi nila matuod, ayhan ka pati ka mo nga gusto ning gina-report nila. Nagakasanto ni ayhan sang ilang gasto nagligan nga eleksyon.
Sino ba nabi nga luko-luko nga politiko nga manugid kasang gusto mo nga kagastuhanan sang nagligad eleksyon, no? Hindi ma-disqualify o kung technical nga tubangon ikaw, technicalities, or pwede ka basi na mapakakas pa sa imo sini gindagan nga pwesto. Ang pagsinapol sa mga negosyante upod sa lokal nga mga opisyales sa Bacolod kag Negros Occidental. Buwas na nga daw pati gayunon. Samtang kung COVID ang pag-ambalan, Negros Occidental may 3 ka na record panibagong kaso, samtang Bacolod 0. Balanta naman karon ang inflation rate sa pungsod, mas nga nagtaas suno sa PSA. Ano bala ini ang inflation? Ina ipaplastar ta karon sa taga PSA. Pero diri kita hitsuhunta na lang niho kay unahon ko ning patrol kay miara sang update sa Akson Eden Oboso sining luntad nga shooting incident. Patrol Report! Bukada pa lang sang programa ta siling kumad dinuguon na kay sa Akson Balita Morning Edition may inisyal na kainang report ng gidulong nga patrol. Akson Eden, good morning. Please come in. At siya na art na ginaproseso sa gihapon diri sa taga scene of the crime operatives ang crime scene kag makita mo da sa aton sining live video nga may ara na sang isa, duha, 3 ka markings ang taga Soko o silingon may bala kung slag ni silang recoveries diri sa lugar. Kag ara gyapon sa pwesto ang ining victim kung makita mo da aari ni siya sa may tubang sang police hotline movement, Police Community Relations Group headquarters diri sa barangay 35 kay sa gwa na di may lulo misa kag ginakapihan na di sang mga kung susino di action na art kay kung makita mo da sa atong Facebook live tubang kag crowded gidi ang area sakto gito hambal mo kagina nga do wala na lang gid labot kag kahapos na lang gid sa mga tawo ang magpamatay bangod nga ti amo ni oras kadamo na di sa mga gagwa sulod action art, mga tricycle, mga nagatrabaho, may mga tiyanggi pa disubang balaligyaan pero may nagluntad pa nga shooting incident ari na gini sa pinakapunta di nga lapos halin magsungay bala pinakapunta na ginadi kay na makita mo dagani ari na ta di sa Action din ang landmark malapit sini sa iya, lapit sa Taytay ni kung approach sa Taytay ano man pasulod action art unhan sang ETCS4 bala. ETCS4. Kuning ETCS4 ari sa tuo, no? Sa may bagong dalan. Sa bagong dalan, kung magpadto ka dito sa mas going ka south, ari sa tuo ang ETCS4 mo. Bali ara man na siya sa tuo da ang area. Correct, oo. Okay. Oo, ari pati sa action art pero kaupod naton ang iya sining ang bata sang victim nga si ang ngalan sang victim as confirmed kagina ni Sir Sarona action art si Jose Alan Braza 59 years old ari subong ang iya sining utod bata ay Sir ma'am, good morning, live sa Action Radio Bacolod. Ano ganing ngalan mo? Yung Joy. Diri ka man ma'am sa barangay Hindi, singkang kami yung gapuli. di upod di papa. Singkang. Ang bata na, ang mga 4 years old. May magod ka mga 4 years old, ma'am. Duwa lang gid sila. Oo, the board. Sa may sulod lang doon. Ano ni ma'am, may ara ka sang suspect na in mind na di mo kay papa mo? Kilawig, nasuhay ka lakat. Diri lang yun siya. Ano ning trabaho niya, ma'am? Diba, ilalang subo kayo gumasakit ka. Doon to brali sa pabunan. Then ginakanto-kantuan niya lang bisa. Dito bulong na siya naman. Gapon na sa kanya sugod niya naman ang bulong niya. Sila tulungan sa pagkaon. Wala na sa kapanaog. Sobrang nagigit siguro kapanaog. Duwat, kibot kami gani nga rin. Nakapihan. Pero kagapon, ma'am, wala may hambal sa inyo na may pamahog sa iya. Wala naghambalang sa kabugas sa mga tiyagya. Wala ba ko ba sa bulong balakaw? Wala mo ko ganti. Pero previously, ma'am, may mga nasugis. So, ay man. Nga dra siya nag-board action din kay mga kabataan niya doon to singkang. Taga din gini sila Pero sila ka-board sa 35, sir. Dra sila ga-board. Kabali, separated na kami. Kaya may pamit ka pang kanya-kanya lang kami dala pang buhay. Okay. So pero ang inyo amay niya, originally hindi ni siya ga-star ma'am before sa nag-board
Diri gid kami sir kay wala gid kami do, wala gid kami. Wala ka mo permanente kag balay ng inyo. Mhm. Oo. So ga-board siya. Pero si tatay mo ma'am, ay man i-record o kung may mga involvement nga posible dra siya na amo ng reason nga natiruhan siya. Wala ko sir. Wala man kay lawig na di sa wala kahalin. Mm. Pero why man ni siyang nagreklamo sa iya sing una, why man siya kontra? Why? Kay do napakisama man sa. Oo. Pero ano ning obra ni tatay mo ma'am? Do before, wala. Mekaniko siya. Mekaniko. So, pag masakit niya, why na siya nagka-practice, why na siya nagkatrabaho bilang mekaniko? Why? Kay ginako na sa. Okay. Okay. So, why man siya, posible mo na nagpulo pangapi di siya, kay why man siya sang napinsaran, nga do kontra niya, bido mo na? Pero may na di siya kapangapin mo. Okay. So, So, pero kahapon niya nagmuno na siya sa imo, nga doon nagabugat ang lawas niya, kay nag-umpisa sa sang maintenance niya nga pag-inom. amo tong bala wala sa gapon gwa mo sa iya ginastaran. Okay. Napadulungan na sa pagkaon kaya mo nagalain ako ng pangatsyag. Oho. Ay, so subong wagi ka mo, no? Idea kung sino posible nang may kimuan isang krimen sa amay niyo? Why good. Why na ni bali si papa mo na lang ni buhi, si mama mo ya din? Separated sila mo bala. Separated. Okay. Okay. Yung 4 years old nga bata. Bali ang 4 years old nga bata, ni siya kay mama niyo pa ni nga bata man ni papa mo? Hindi, sir. Bali may upod na siya subong nga lain nga babae. Why na. Sila lang gini sa duwa ka bata. Pero iya ni bata ni papa mo, bali daw step kuan mo gali, ano ba laki ni siya bayi? Babae. Oh, so bali ang kuha sila ang upod subong ni papa mo, do step sister mo na siya. Oo. I see. Sige, action ni din. Yes, ma'am, thank you so much. Action art, amo to ang pahayag man pamilya kag as of now makita mo man sa aton mga pictures medyo kwanbe ang aton sining live bulubud live pero nakita naton sa markings may ara gid tatlo tres palibot kag Grabe. amo tong hambal sang mga pumuluyo diri may mga hagahambal-hambal padigani nga nakaupod pa ni allegedly ha amo ni mga claims ang iban di action art nga antes na tabo, may gapungko pa na di sa kapihan man ang mga suspetsado. Kag, Okay. amo nang i-confirm pa karon kay Major Sarona kung ano ginaka matuod kay ang mga subong action art di mo naman mano dayon ang mga suspetsado kay given nga dapat masuksok man niya face mask all the time mo. Correct. Isa na sa tabon man niya kag di ma-helmet sila abi kay pagwa nila sa dalan kinahanglan may kimidak panay man. Di extra tabon pag isa tsura pero nagpagwa to ya dayon ang mga suspect amo to hambal ni Major Sarona kagina nga isa lang ang ka-suspect ang nagpalapit kag gintiro siya kag nag-ano na siya dayon nagsakay sa motor kag nagpagwa. Makita na din sa buong action art iging kuha ang habol bala sa victim. Okay. May igo siya sa ulo. Sus, Marisip. Do isa lang ni dirigit sa may ko ang iya lawas sa facing baybay action art mo. Ang iya igo diri sa may wala nga dungan-dungan bala. Ara gid ang igo. Naglapos sa piyak ni sa tuo. Wala pata kabalo kung naglapos Okay. sa ga ano ni subong iya ulo mo ga sideways bala. Galungay nga yung ulo niya, tapos why gid siya matumba sa ginapungkuan niya, no? Correct, ara lang siya gyapon nagapungko nagasandik di sa carry nga salakyan. Ara isend ko da ang picture bala para Sige na lang kay ano si Shari naman guro pakita tapagid ang sitwasyon niya. Ilagway na lang kay in a way sakit man is pamilya mo pero ti amo nang sitwasyon niya nga most probably kung gintiro ginman siya action Eden lapit ni siya gurong distansya gid lang. action art. Siling ko lapit lang ni guro in a short range ang pagtiro sa isang suspect o kung sang persona nga naggalutang. Yes, close range gid ko action art hambal ni Sir Sarona kay sa investigasyon ni nila Ay, sus. ginpalapitan gid siya. Okay.
Ano ni initially, may nakita na sila da. Ano nga basiyo ni isang armas man? Wala pag Action Art kay Okay. si Sir Sarona nagahulat lang man sang update gikan sa Soko Mhm. na ari pa man subong ari may gidugang sila gani apat na ka-markings. Uy! Ang isa, duha, tatlo. Okay. Mga one Action Art, isa lang kadupa away from the subject. Mhm. Ang ikaapat, duha kadupa away from the subject. Okay. Meaning, pag tiro sa armas, kung hindi na siya revolver, kaya kung revolver, why ka siyang recovery, more or less na asing basiyo mo? Correct. Tinaya ko naglukso ang basiyo sang armas, either nga, basta pistol ina siya, so ang gwa siya na action din, nga malapit lang siya, ikilapit lang sa bangkay, ni mo lapit-lapit lang gid pagtiro niya. Oh, lapit lang kita Na- kay ang mga markings din nila tagpila lang digani ka dupa halin sa victim Sus. kay May lang gani kaway na siya kaupod ka pangapida nga nasa labat o kung ano. correct kay bayo man Action Art nga wala iya upod ang iya bata nga 4 years old man. So sumakon mo na kung naka-witness ang bata to, sakit-sakit na makita na ginlutang tatay niya. Kay kagina mo na di may mga upod ni sa kuno pangapi Action Art mo pero we understand ba ng iban nagapalayag nga hindi lang sila maghatag sang pahayag Okay? kahit tinakulbaan man sila para sa ilan. Correct kay sino abi, I'm sorry ha, pero isa ini mo sang challenge police da kung paano sila kita sang witness because number one, why ka nga nang kilala kung sinong tiro to? Correct yung Action Art. Kag knowing ba lang in broad daylight, Mm. kag kadamo. Anong oras yes, gid siya ang kaina lugar. gani exactly natabo ni action ni Den? Mga more or less 7:45 Action Art. Lapit Hambali sa Saro na kagina. bag-o pagid lang no, kapin pa dira sa bag-o dalan, pwede na sila kasulod to sa bagong dalan, pwede na sila kabalik to pa sulod sa Barangay 35 gid mismo, Correct. may lagyan Oo. na. Lusot di pa magsungay Action Art. Pwede gito sila kasulod. Pwede sila kalusot sa magsungay, either balik sa Dalan Araneta or pwede man sila nga ang gwa sini magbalik diri pakadto sa SM Dapit nga direksyon. Correct. Kag Pero may di mga nang direksyon kuno ni naglabay ang mga suspect action ni Den. pagwa na kuno Action Art pa SM nga way. Oh, ti pag-abot ka na sa SM, pwede ka damo-damo na siyang lagyan kung di siya gusto niyang choice niya malabay. Oh, damo na dahil likuan. Kag ti kagina may mga naga-comment bala sa live Action Art nga balila kadamo gali tawo nga wala may nakadakop or may nakabato sa Ay, mga sino man Pero yung hindi mo na mambalya kay number one, pag linupok tong nervyos mo nga daan kung hindi kaya anan sa lupok sa pusil, kung nakita mo nga may gintiro, mano kada karon masyada-syada kada ya. correct. Amo na hambal ko Action Art sinugid ding mangisog. nga Isang ganing pagkapati ni otoridad Lupok. guro o kun pulis padangaran ang tabuan na kapin pa kun may tiruhay ti karon hindi mo man ma-sure na basi karon kun unit man nga naga-operate iya kag nanong sitwasyon nagdiniruhay kamo karon na. Gani man pero pamangkuton taman di karon Action Art kay actually yan natabuan gini diri sa may police community relation group Okay? nga may logo man di gani isang BCPO kag basi ano bala lantawon ta kung may mga naga-duty man sa amo nga oras or gina-dutyhan Okay. pa na di bala o kung ano nga sitwasyon kay ari lang gid sa gwa mo. Mhm. Sang Kag sining- ang isang inandi kung ano karon ng investigation sa pulis sa background di siyang victim nga mo giniginimo siya kag kung hindi ni tuyo nga patyon sa action idin o dispantahon o nano ng abi dapat isa lang kalupok na kunano inayad pila ka basiyo na na-recover da. Oh, correct Action Art. Damo pa to hambal ni Sir Sarona nga balikan lang sa karon for further investigation kay check pa Manila it's either nga may nakaparecord against sa iya o kung siya mismo nakaparecord nga may pamahog siya sa Okay. nga nabaton o kung ano nga sitwasyon. Kag ang mga dala na Action Art ang mga previous niya nga mga trabaho bilang mekaniko dala na tanan say consider man sa aton siniya kapulisan. Yes, kag take note ha, subong ang ginaupod na gali, bali bata yan nga 4 years old sa ikaduha niya na nga kagugma o kung ginaupod subong. Kaya ang first nga asawa separated sila. Oo, kag mga dagko na ni mga kabataan ni Action Art nga ri diri may Atong na-interview mo ganito, pila to sila ikaw maguluton ko no? wala ko na Away mo na Action Art, ari pamangkot, ding, no? tatlo ka mga babae ari di. Mga Okay. kabataan niya sa first wife, mga dalagko na. Mm. Kag may mga pamilya na nga ila, that's why itong hambal niya kag ina nga separated, lain sila balay, bangod nagapangabuhi naman sila sang ila.
kagluwasin na iya ti dalagko naman sila halos mo sa unang pamilya sang ilamay ni. Mm. Kag ang ilamay, ang background, mekaniko sa una, galing sumong hindi na ako nakatrabaho kung ginahapo na. Oo, kag may action art may amo to hambali bala, may masakit. Okay. Kag gina-treat na tani nila umpisa lang kagapon, adlaw kagapon na ni Sus. nag-take medication. Okay. Tapos amo na ning natabo. That's why So ganun aside na sa yung mga nakita kabataan. mo nga pilas sa ulo niya nga doon mo tong sa dungan-dunganan na gid, di sino pa makasalbar sa kamatayon nga bagol mo siyempre malusot na sa utok mo nasulod to kung masakam ka. Correct. Pero tiap mo lang yung action art gin kuan gid kumaga gin piho gid bala. Mm. Nga mapatay gid ya ang victim kay wala man Okay. siya other pila sa lawas. Amo lang ini isa nato nakita action art sa ulo. Okay. Kaya dungan-dungan. Aha, pero ti basi karon may sa lawas sila makita mo man nato kung may pilas mo kay bisan may bayo na siya mamarka gina ang dugo. Oh, subong action art sa aton nga angle dire kay ari mako di sa tubang gid. Wala Okay. siya pilas sa lawas kay makita mo man kay kaso may buslot na ang bayo o kung et cetera may indication nga naglusot man da pero amo lang yun nakita nato nga nga pilas in plain view sa ulo lang gid. Pero ang balaan ta ginakaranas sa investigasyon sang kapulisan sa basement sa report sang Soko kag Okay. paidalo man ni for sure sa postmortem examination. Ang importante guro anong description sa itong mga nagtiro da, anong ning height, anong formada, anong ginasuksok nila to kay dapat mapabalutan ni kay subong 8:35 kung nagdalagan to sila da from barangay 35 na nasakop no? Action ni Den. Ano? Action art, actually, may mga video. Sir, na da? Bodega na da, Bacolod Steel nga bodega, ulunhan, action art. Amo ning hibalon, karon sang kapulisan, kung may CCTV, Ah. ay dako na ding Pero ang bodega. lugar nga natabuan sang insidente, sakop ni siyang barangay 16 o kung 35? 35 pa na, di ko na action art. 35 pa. Okay, Oo. okay. So, amo na siya, no, i-check ta lang na kay para at least may baluan, mapabalo na ton sa mga pumuluyo nga nagamonitor. So, mong basi makalabay lang masimplatan nila. Motorsiklo ang ginsakyan palagi o ni din, no? Yes, oo. That's why... Ali, isa lang gid ka persona ang nagtiro, kag isa man ang nagpalagyo? yes, correct, action art. Okay, Kaya why siya be nagkakaya mga lang- lookout? Why siya support daw upod dara during pag-commit ng crime? The why? Wala ka palayag si Sir Sarona kag action art. Amo lang ito, nag-stick lang yun siya sa motor riding suspect. Okay, Motor okay. riding in tandem suspect. Aha. So, riding in tandem. Oo, matambal niya kagina. Ay, see. So, why mabalaan kung bala ang nagmaniho, amo to nagtiro, o kung ang backrider sa sining motor, no? May tani ko na kuha nila kung ano tong motor, no? Para nga ma-relate sa publiko. Pero mo tong hambal kagina ni Sir Sarona action art in alarm naman ang iban nga stations. Okay. Most probably may ara sila guro sa description sa motor sako-sako di kagina si Sir Sarona. That's why kadali na lang siya na interview. Mhm. Kay para at least may lead sila or basi may nga nakakita man kag Okay. naghatag sang statement para makabulig nga masolbar ining shooting incident action art nga nagluntad subong nga aga. So, sige pang pagproseso sa taga-Suko team. Yes, so action art sige pa. Kay Okay. amot ano pa ning gina-check nila basta amo lang ginang 4 markings ang nakita naton dire. Aha, ati hibalogor na ang trajectory kag basi may ma-recover pa sila kung ano das crime scene. Ginakuha na matamat action art ang mga recoveries sa crime scene kag ginasulod bala sa sealed nga plastic Aha. kay para idalon nila ni sa crime lab Mm. kag para mahibaluan kung ano ni nga armas luthang ang gingamit sa pagpatay. Ay, Kasi kag yung i-match ina kung basi may ara sa sang matching sa mga ginkuan bala sang sang lisensya nga pusil. correct. Pero kung ang gigamit nga pusil, illegal kag way man registration, ti hindi mo ginaya ma-determine kung sinong tag-iya Correct, action art. Kag kisa mo manibala nga mga insidente nga nagakatabo nga ginatanaw nila kung may match sa mga previous nga mga shooting incidents Na, naluntad. isa pa na. Mm. Oo, kay nadumduman mo to nagligad ni ara na nga mga may mga instances nga amo nagakatabo. Yes.
Sa dugang karon action art nga detalye kay wala na di si Sir Sarona sa lugar. No problem. Pero patigay pa sa investigasyon. Karon na lang sa ibang News and Public Affairs program sa Action Radio Bacolod. Live diri sa gihapon sa Barangay 35 shooting incident nga nagluntad sini nga aga. Action Eden Aboso una sa balitaw na sa Action sa Bacolod. Action Radio. Salamat gid Action Eden Aboso te ang victim si Alan Braza. Ang background siling sang magkabataan inisyal pa lang na kay why mi sila nagbungat kun bala may mga record ini siya sa una. Ang background sang ila amay isa ka mekaniko pero duway naman ka trabaho kay may hapo ngina masakit na gani. Kagahapon ginumpisahan naman ang paghatag sa iya sang medisine o kun bulong sa iya maintenance. Tinano gid ang madalong nga motibo sini sang naghimo sang krimen nga gintiro ulo pa ya mo ti magambal ka nga ulo kapin pa kon 45 o kon high powered firearm gamiton sa imo ti mano ka abida mabuslot gilang bagul mo ti patay ang biktima ang 59 years old ang makaluluoy di kay may bata pa siya nga 4 years old kag may lang way kaupod tong bata niyo no kalaing lain masaksihan mo blang nga kung na mo naging tiro kaya sang kung sino man da ngara pang bata mo bo kasubo ni. So kabay pa karon na dugay or karon sa udto may mga update kag development niya no ang investigation sa mga authorities sang kapulisan sa police station number 1 sa sining panibagong agreement nga nagluntad shooting incident karon nga aga dira sa barangay 35 ang bagong dalan para sa mga nagamonitor karon nga hindi ya taga Bacolod or mga taga Bacolod nga hindi familiar dira sa dalan kun halin ka diri sa SM imo na siya karon bala usuyon among ginatadlong-tadlong dalan na sa likod nga porsyon sang SM pagkadto la posto sa may barangay 35 na siya labay sa ETCS amo na siyang dalan ang natabuan sang insidente. According sa report ang direksyon sang riding in tandem nga mga responsable nga nagkomiter sang krimen nagdalagan ini sila balik going sa SM nga direksyon tigaling way takbalokon ni sila naglusot kay pwede man nga diretsuhon nila lapos dito sa area sang barangay 2 o kadamo mga lugar nga pwede lapsan nila diri sa barangay 10 di o pwede man di o dira sa barangay 13 area na pwede magkalapos na tina siya karon among ginatutukan sa aton mga authorities ang motorsiklo dasing nga na maglusot-lusot sa magkalini anong description sa motor ay no nga pag-relation isang information sa tanan nga may unit sang kapulisan nagkandak man sang ila sining nga checkpoint. May pakuntani nga mabuligan kag ano background dugang sa sining victim bandayan karon dugay-dugay kag sa Action PBB program with Action Rex Cantón. Las 8:42 na Action Radio Philippine Standard Time ungot kita dayon no sa sining natabo nga shooting incident karon iya nga aga naton pagpangalagad karon iya nga morning karon nga Miyerkules buhilog nga nadulong sa inyo sa galwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. wala kay tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Arzaga Cagyaw Lomich, Haralba Olvido Mark Christian, kag Romero Seba, Bea Tolentino, Francisco Gayim, Justin Libran, Joel Talamilio, JL Alanis kag Etniof, Eleanor or Inor, Melvin Vinafilming agad sa imo kagay Barky Tribe. Ara nga monitor siya upod kay retired police Jerry Sinoro kag ga monitor always. Salamat gid kay Silda Zaragoza sa inyo pag-monitor. Hotline. Ang iban karon pa kuanan na, no? Tinguan ta na nga malabutan sa aton sini nga pagpangalagad. Oy, by the way, ang isa sa ginabantayan ta ining pagsinapol buwas, no, nga gin-initiate sang local business sector diri sa Negros and Bacolod upod sa mga local officials taman diho. Actually, sang Monday, may meeting na sila ni Sir Frank Carbon upod sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, pero tibwas pa na i-discuss dugang ang pilag ka mga ginahinyo nila parte sa sining sitwasyon, no? Especially ang ayo nila bala sa ang pangayo sang business sector sambulig sa mga lokal nga mga opisyalis diri sa ato. Number 1, why untat nga pagtaas ang presyo sang gatong, that is number 1. Number 2, ang ginapangayo Manila nga bulig sang gobyerno sa pagtaas ang balaklon, why untat na ni o sa presyo sang gatong, isa man ang istoryahan ang pagtaas sang sining sweldo. O ting sweldo nga daan sang 5 bato nagumpisa. I don't know kung diri sa aton sa Negros Occidental because may meeting man actually buwas dito iya sabahin sang Regional Wages Productivity Board, RTW or Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Pero buwas Zoom meeting lang sila no? Maki-update sila ni Sir Winnie Sanso upod iya sa Dolly kag iban nga mainsa sang gobyerno kabahin sang RTWPB kung ano nang pag-akto dito sa national sang NWPC, no? Ina balantayan taman. Hotline. Kag anong sarang nga mabulig sini sang mga local officials ta sa hinyo sang mga negosyante. Hotline. Ina sabahin iya sang pagsinapol man boss, duha ka mga meetings mo. Iya sa negosyante upod sa local officials, iya sang RTWPB na ina mga balantayan ta. Hotline.
Now, pero ako personally, kami diri ang stand namon sa Action Radio. Kung talking about sweldo, ti dapat kinahanglan naging man no nga magpatuman sang increase sa sweldo sang mga pumunuyo. Ako I do agree. Nga kinahanglan naging man mo bangon masobra do katuig na nga wala sang increase, wala sang inpatuman nga pagsaka sa sweldo sang mga trabahante sa pribado nga sektor. Ang isa lang dira nga challenge, I think, para iya sa DOLE, kay ako gakonforme ko sa gina-recommend ni Sir Winnie Sancho nga dapat may ara gid sang task force in order to monitor sa compliance naman sa mga negosyante. No, kaya mo nang pinaka-importante nga ang compliance, mangin maayo kay in kaso kung bisan ara ang wage order number 26, kung wala man lang sang monitoring, wala man lang sang ginahimo ang aton DOLE o ang DOLE nga ginakadtuan, may mga inspections, may mga consultation, may mga pagsugilanon dira sanay sa mga mamumugon, tingiban diri nga mga negosyante, basi hindi pala magsunod. Ayara man niya iban nga mga negosyante nga may opsyon, actually may ara sila kinamatarong, pwede man sila mag-file some petition for exemption. Tina galing may mga requirements so that mag-qualify ka. O pila black bilog, kag pila ka, ano kadamo, pila kalibo ning nangayo sang exemption dito iya sa bahin sang NWPC. Kay bisan sa agricultural, kundi nag-increase man, no, kung nag-obrak sa kampo, mga monabla, mga sa mga siyanda, tigaling kay may mga petition man nga gin-file, appeal dito sa bahin sang National Wages Productivity Commission. Amo ni siyang komisyon nga nagatatap kag naga-attender sa mga concern nga ginapadangat dito sa ila. Ibaloon tala nagaling adri sa DOLE sa Negros Occidental na no nasumong ang instruction, pero I understand na po son ba ni guro nila ang final nga meeting buwas until such time nga maka-come up na kung ano mga plan nga himuon and next instruction coming from the DOLE Region 6. Alas 9:06 na, ano paglantaw niyo niyo? Kundi diri sa Pilipinas, every election, isa sa mga requirements nga dapat tumanon kag sundon sa mga kandidato, inabala pagkatapos eleksyon, obligado ka, may kasuguan nga nagambal nga kinanglan ma-file kagid sang imo sining SOSI, sang imo sining kagastuhanan sang nagligad nga eleksyon. Tiyang deadline is today, June 8, 2022. Now, ambot sa Bacolod kung 100% pila na ihan ang naka-submit sang SOSI nga magkandidato kay ang SOSI hindi lang ni para sa mga nagdaog kundi pati na ang napirdi sa eleksyon. Kay ang Statement of Contribution and Expenditures, dira mabalaan kung ang isa ka kandidato nagsubra sa requirements nga ginapatuman sang komisyon. Galing lang kasi kwawi sini kay sinuabing kandidato ina ang mag-report iya sa COMELEC, mag-submit sang susi nila nga inang nagsubra ka sa requirements, no? Inaya siguro wala ka naging kandidato, nagdaog ka na sa eleksyon, pero basi kung ma-technical ka because ang isubmit mo nga susi, sobra iya ang gasto nga nausar ni mo nagligad nga eleksyon. Pero ang tutuod sina, tiyang susi ni kuntani kung lang tawon ta, kung ina mo requirements sila to make sure nga ang isa ka kandidato, kung ano nabutang dito nga appropriation nga dapat pwede mo lang kaginaalaw under the law or under sa kasuguan sang COMELEC, amo lang nataning gastuhon mo during the election, pero itong iban nagasubra, no? Beyond sa ginahatag nga requirements. Halimbawa, magambalang ang COMELEC, kinanglan 5 pesos every voter lang gastuhon mo, ti ginasunod na. I doubt nga ginasunod na, kapin pa sa mga nagdalaog. Pero ang mga nakasubmit na sang ila sining SOSI for national position,
One is Senator Manny Pacquiao, no? Nagagasto siya kuno mga 119 million para sa iya presidential bid. Sa diin may mga resources man nga amot sa iya, no? Pero ang suma total mga 119 million. Actually hindi man to kuno iya tanan iya kagastuhanan kay ang 56.4 million may mga contribution man ini, may nag-contribute bala sa iya, o kag hindi man tanan cash gid, kay may ara sang mga in-kind, nga ginisip man ni Senator Manny Pacquiao, nga muna ang iya sini kagastuhanan. Ti ang kampo naman ni Mayor-elect Bongbong Marcos, the 7th President of the Republic of the Philippines comes June 30, ti ang iya kuno mga gasto mga 623 million, no? Ti dako-dako, no? Amo nang ging gasto nagligan ni eleksyon, pero siling sang iban ti honest to goodness gina. Amo gina tutuod ang nagasto nila, basi sobra. Pero i-check tabi diri sa Comelec Bacolod or Comelec province, kumusta subong adlaw kay ti subong ning deadline mo August 8 2022. Subong na ning adlaw nga dapat mag-submit sila sang SOSI. Ti galing ang question damo ang nagaguluhig na may baluan pareho sina kung mag-submit ka or hindi ka mag-submit na lutos kaya sa eleksyon, no? Dason ano man hindi kaya mag-submit sang imo SOSI next nga eleksyon makapapili ka hindi. Na amo nang isa ka $1 million question kay kun hinali way man lang nag-submit and then pagdalagan niya sa masunod nga eleksyon, i-allow man lang yapon sa Comelec ti nada ang kasuguan sinadog nga way gina respeto kag way gina sunod man lang sa mga kandidato. Kaya nga ambal dira nagdaog ka man o kung naluto sa eleksyon dapat submit kagid sang susi amo na iya ang requirements no nga kinanglan submit kagid sang imo kagastuhanan sa nagligan nga eleksyon kaginatagan kapag gani time ti makon mo May 9 pa to mo ang nagligan nga eleksyon yari na kita sa June 8 to less than a month pero kung mo nga 31 tong nagligad mga isa ka bulan gidi alos sirado mo na kag-submit mo ti daw ka imposible man nga mambal ka nga way ka pakakumpleto. Galing tiya, kuan na lang na yung iba na for compliance submit kay bisa mabutang kada lain ang lain sila kung nakita nga perting gasto mo dason pag-abot iya sang kuan bala pag-abot sang submission mambal kaya karon nga way kaya gasto wala ka gastuhanan baliway kaya kuan way kaya bigasto nagligan ni eleksyon hindi ko magpating tao sina kung mo nang imo isabit ang balang tao do tinikil ng imo ihaw no duway na iya sang duway sigurado na magamuna no kay ti can you imagine sa sina pa lang nga bagay way kay imo gakwan mo way kay imo naga panugid husto sa Comelec ti dapat siguro ini nga mga tao nga wala ini mga kandidato nga wala man lang nagasunod sang insakto ay hindi ta nagpagbutuon na suni no nga mga kandidato kay hindi gani sila honest sa kagastuhanan nila tingiban guro do na bugatan na lang niya hindi na lang ta magkuana hindi na lang ta mag-submit total hindi na magpapili dason galing kay basi bala makagaran kasunod nga eleksyon kag maganahan ka man kag magpapili ka naman na liwat ti kundi ikaw magyapon masakripisyo di bla. Si Juan Galiwa, may ngagalan dira sa mga taxi driver nga nagamonitor ang taga OTTG at kamusta na kamo? Salamat gid sa padayon ninyo nga pagtutok karon iyang aga, no? Thank you gid si Josie Lynn gamonitor man kag Rogelyn Mayugalingko. Thank you gid sa inyo sini sa Kabankalan City siya gamonitor. Ara man si Alex Montesa sir may ngaga kag Ma'am Vanessa Mayo, no? Kuanon talang ning iban nga malabutan ko. Sorry gid sa India. Si Diding Alongamiento ga monitor man karon nga agaho. Sa aton sini nga pagpangalagad. Now inflation rate
karon sa udto siguro ang taga PSA pag-explikan tani ano bala maghambal ka nga inflation rate. Kaya ang observation since May, kundi grabe ng pag-increase ang tinasay sa petroleum products. Pati sumungho ang presyo halin sa karne, pagadto sa isda, way gid niya mag-us-us. Way gid niya mag-us-us, nagtaas lang nga nagtaas. Tinugangan pagid sang sining increase nagligad nga Martes o kahapon sa petroleum products ang nagapanglalapaw, ti anong ekspektaron mo sinabi? No, dugang naman nga expenditures o kon kagastuhanan para sa mga naganegosyo. Ti anong translation? Sinati patong naman nila sa ilas ni Baligya. Hotline. Sabi no, ti masubo-subo ini nga bagay nga aton atubangon basi kon ara man ang ma-increase ka mabaton kay effective sang 5 actually retroactive ni siyang implementation ka kinahanglan June 15 ang increase sa sweldo sa mga mamugon mabatyagan na siling ko ti ba si Usto mo lang na ibakal mo ang increase siling ko ba si Usto mo lang magadto na sa Balaklon bla o sa increase sa Balayran halimbawa diri sa aton basic communities kag ang mga ginakuha nato no mga ginabayran naton kuryente kag tubig na subong damo gawiliit kay tiyang basiwa ang promoter nagpatuman na sang 12% VAT na tiara ang increases hindi magwanta amo ni siya no ang ginahambal nagligad kag ginakabalak-an sang pila ka mga grupo nga nagasiling nga hindi kini mayad ang joint venture agreement. Nag-improve ang serbisyo sang basiwa wala man nabatyagan ang panukot lang ang una subong kag nabatyagan sang mga consumers. Mapagwaon ko lang ning mga importante kung mga obligasyon and then when we come back, partiso siya kung may ngagaw to pa sa aton nga pagpangalagad. Alas 9:15 na. Action Hotline 2006 Going Double Award for Best Public Affairs Program for Radio. Maxwell, bulig para sa tatay, gabas, kusog ang... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner
for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action Action Radio Philippine Standard Time alas 9:26 na. Online sa hotline. Kagawon ko lang niyo kay ari na sa aton siningalinya ang taga-pamuno sang Dole sa Negros Occidental kay gusto ta maki-update ha. Actually ang advisory nagligan nga adlaw na interview naton si Attorney Popoy Rodriguez. Pero Audrey ko na yo kung ano nang latest subong kay ang Dole Negros dumayara na ginpatigayon man nga inspection monitoring ari na diya sa ilang advisory dito na sa RTWPB mo. And joining us this morning is Ma'am Mary Agnes Capigon on the line. Hello ma'am, kumusta ka na? Hello ma'am. Aga. Ay mayong aga ma'am. Mayong aga sir, sa mga malati, no? Nagapamati, no? Sa inyong mga programa, subo na aga. Sige, salamat gid si Action Art dari sa Action Radio Bacolod siling ko. Ma'am, kumusta ka na siling ko dugay nagitaway kita na way makukabisita bi sa office mo. Okay lang gihapon, sir. We are doing great.
and padayon sa serbisyo sa aton nga mga stakeholders sa gihapon. Very good, very good. Ma'am, pero ma-check lang ko ay, kundi isang John 5 nag-start, no? Nano nakaumpisa na ginman monitoring kag inspection kita diri sa Negros and Bacolod, ma'am? Actually, Sir Art, no, ang ato niya na inspection, padayon din na siya because that is a yearly activities, no, that is our yearly deliverables wherein we are mandated to conduct inspection to various establishments in the whole country, or particularly siguro I speak for Negros Occidental in on this matter, sir, no? Just padayon niya, sir, ang aton nga inspection sina. Okay. So, pero asto sa implementation sini kon balang compliance diri sa Negros and Bacolod maayo ti nagrumabalan taman sa sining continuing inspection aton. Yes, sir. Continuing gidaya nga program sa Department of Labor and Employment ang pagkandak inspection. And one of the mandates namon, sir, is also to monitor to monitor and conduct inspections and verify compliance to the latest wage order, sir. Yes, ma'am. Anyway, bago pa man lang ni na ang implementation. Sir? Yes, ma'am, siling ko bago pa man lang implementation, more or less, hatagan tanay time ang inyo office, sige-sige man ga-inspect. Manawag lang kami sa imo, galing ma'am Agnes, no? Kung may harag man latest, anong advisory mo sa mga, o kung ang imo mensahe sa mga pumuluyo, kasi mga labor sector diri sa Negros and Bacolod, ma'am? Padayon ang Department of Labor and Employment sa conduct ng inspection, no, to verify also compliance to the implementation of Wage Order 26. But since nga June 5 lang, sir, nag-start ang effectivity, so probably siguro ma-check na gid na ang compliance sa first payroll period, which is June 15, no? Okay. Dirata na ma-check. Secondly, siguro, sir, through your program, mo lang siguro inform ang tanan that there will be a face-to-face job fair on Sunday. That is June 12, diri sa SM Bacolod, sir. Wow, very good. Mayo ginay nga balita kay job fair pangalang buhian trabaho na yama mo. Sir? Siling kumayo ginang balita ng imo kay ti at least iya trabaho na nga oportunidad sa mga gusto magtrabaho bla? Yes, sir. Yes, sir. Sige, ma'am, halong gid permi. Yes, salamat sa time and please. Sir Art, yes, thank you so much for this opportunity. Yes, ma'am. Salamat gid. Good day. Okay. Good morning. Salamat. Good morning. Good morning. Ayo sa limited na nga na kiti ang first ni guro mabalaan ta ang effectivity ato ma-appear ni siya sa first nga sweldo sa kinsyo. Ti si James ya okay na niya, Christian James, ay problema. Compliance niya namon di maayo gid iya. Tinami ganing yung home niya, increase ko. Pero hindi siya manugid to kay nanay niya, kay papa niya. Pero galing ka pa mating iya kilala to kag iya may love la. Niya may love din to ma-date na sound. Diba yung Christian James. Buot bata ni. Langga pa siyang kilala. Yan kinadulungan kaon mo. Wilhelm? Why tagaling tiyempo diri sa aton sininga pagpangalagad. Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.